Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Padayon Action Radio. Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampika. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.
Oras, Action Radio Philippine Standard Time, alas 5 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Wani pa dyan sa Madagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tango. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga. Ano pagir? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot nga kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa TYEC Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30 tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Oras, Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, syudad sang Bacolod, kag bilog nga Negros. So, welcome na sa aton nga pagpalayag sa itong programa subong nga aga Domingo. January 5 of 2020. Gani sa ito na mga abyan nga ginatuyo pa subong nga aga, nagaduyo, kag wala nakabalo sang himuon nila. Namurag-muragan, ano? Masiling sila nga, maano ko man. Dakpa na tong balde, habon kabuk ag maligo, o magsimba ka subong nga aga, ano? Nagalibog pang ilang nga ulo, ay sila kabalo kung ano ang ilang nga himuon. Uy, dapat be careful with your ulo. Kay man mga kaaksyon, kundi paghalungan ng ulo, hindi kagid mangin malipayon ko no ha. Subong nga adlaw. So, welcome sa liwat sa itong programa, subong